Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nagdangat na sa 7 ang patay, 17 ang pilason matapos mawadaan sang preno ang isa ka mini dump truck sang Silay City LGU nga may karga nga mga empleyado. Ang among mga empleyado gikan sa isa ka tree planting activity. Yaring report. Nagnilapta sa dalan ang 5 ka mga bangkay sa mga pasahero sa mini dump truck sa may sitio San Juan, Barangay Gibalaon sa Silay City, pasado las 9:30 kainas ang aga. Ini matapos maglinabog sila gikan sa dump truck sang matumba ini. 24 ka mga persona ang sakay sa mini dump truck. 19 ang pinason gani ang mga ambulansya gikan sa mga kaiping nga mga lugar nagresponde na para makarga sila tanan. Istorya ni Roda Bernardo nga nag-i-star sa kilid lang sang dalan, nagapananom siya sa makabati nga may nagniragamak. Dugay-dugay, naglagabong na kag pagbalikid niya, nakita niya ang natumba nga mini dump truck. Garagamak, nabatian mo. Nag-ano ka una pagbatian mo may nagaragamak? Nag-ano na kami din naman ay naglagbong na lang sa dayo. Naglagbong na din? Nakita mo din. Pati din ang ano lang mo, Diyos ko naman na tawag kami din. Sang rescue sa DRRM. Tanawag ka mo. Ma'am, pagpanaog mo, ano una mo na tandri? Ang iba nakapahigat man sila dayon. Nagnilapta sa dalan ang mga dugoon nga mga pasahero. Nangayo na sila sang tabang. Sa report sang Silay City PNP, ang mini dump truck ang gikan sa tree planting activity karga ang mga empleyado sa syudad. Natapos na sila kag pabalik na kuntani sa city proper. Ang dalan papanaog daligdigon. Suno kay Barangay Kagawad Noel Dinosta sa ilang pagresponde sa lugar sang insidente na istorya pa niya ang driver sang mini dump truck. Suno sa iya, nawadaan sang preno ang salakyan. Naglikaw siya sa tuong nga side sang dalan kay banglid sa kilid. Nagsaylo siya sa piya kag hana kung tani nga itaklad ang salakyan pasaka sa sinigabungyod para magpondo. Pero ang isa lang kagoma ang nagsaka. Gani natumba ang mini dump truck. Istoryahan yung driver, sir? Oo, istorya kami di kagini. Ano nga bali sa imo? Nawadaan sa preno. Tapos ano ginubraya sa nawadaan na preno? Hindi na makontrol kay siyempre hindi na maliso. Oo. Nagbunggo sa kami pangpang. Oo. So, siyempre lost control ka na. Naula din ka sa hero sa dalan. Damo kargaya, sir? Mga 20 plus. Dead on arrival sa ospital ang 5. May duha pagig nga mga nagkalamatay sa ospital kag 17 tanan ang pinasun sa records ng PNP kag iban sa ilayar sa kritikal nga kondisyon. Sa statement nga ginpagwa ni Mayor Judith Gallego, nagaupod siya sa kalisod sa pamilya sa mga napatay. Naga-coordinate sila sa PNP sa pag-usisa sa natabo nga trahedya. Suno kay Kagawad Dinosta, ginabisuhan nila ang mga nagakinadto sa mga resort sa ilang lugar nga i-check gid anay ang salakyan, pati na ang preno antes magbiyahe para makalikaw sa amo sini klase nga mga insidente. Mostly sa mga hindi ka familiar, ga-advise kami nga before i-check gid ang brake. And then pagpuli, check uli, dason, ang kambya, loger gid. Loger lang? Sa second gear, sa second muna. Hindi ka lang mo sila madulog ka, kwarta magsaka kay hindi ka sarang. At least kung malos brake ka, may engine brake ka. Hindi matamaan ng kasayro mo o either ikaw man mismo nga driver. Temporaryo nga wala gipalabyan sa mga motorista ang dalan kay ina pero matapos maklear ang dalan, amat-amat na sila nga ginpalabay. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.